Sabta naman ninyo ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga Finding 7 o pangitaon naton ang 7. Sa sini nga buluhaton, isipon kag duagan ang kahon nga may 7 ka bilog. Sugdan naton sa una nga kahon. Ano ang inyo makita sa una nga kahon? Husto, mais. Sa ano nga letra gasugod ang mais? Good job mga bata, letra M. Ano ang tingog sang letra M? Husto. Liwat? Parehas sang mais. Isipa ang mga mais. Pila ka mais may ara sa kahon? Insakto, 7. Isipon naton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dapat bala duaga ng mga mais? Nga aman. Insakto, kay 7 ka bilog ang mais. Sunod nga laragway. Insakto, kay 7 ka bilog ang mais. Ano naman ang inyo makita sa ikaduha nga kahon? Husto mga bata, munika. Sa ano nga letra gasugod ang munika? Insakto liwat, letra M. Ano ang tingog sang letra M? Good job mga bata. Liwat? Isipa ang mga munika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pila ka munika may ara sa kahon? Insakto, 7 ka munika. Dapat bala duaga ng mga munika? Nga aman. Very good mga bata. Very good mga bata, kay 7 ka bilog ang munika. Sunod nga kahon, amo ang laragway sang mga maleta. Ang maleta gasugod sa letra? Letra M. Ang tingog sang letra M? Isipa ang mga maleta. 1, 2, 3, 4, 5. Pila ka maleta may ara sa kahon? Insakto, 5 ka maleta. Dapat bala duaga ng mga maleta? Hindi. Nga aman. Insakto, kay wala kalabot sa 7 ang mga maleta. Sunod nga kahon, amo ang laragway sang mga maskara. Ang maskara nagasugod sa letra? Letra M. Ang tingog sang letra M? Very good. Isipa ang mga maskara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May 7 ka maskara. Dapat bala ini duaga ng mga maskara? Very good mga bata. Duagan naton ang 7 ka maskara. Ang katapusan nga kahon, amo ang mga laragway sang mansanas. Ang mansanas kasugod sa letra? Letra M. Ano ang tingog sang letra M? Very good. Isipa ang mga mansanas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dapat bala duaga ng mga mansanas? Nga aman. Hinsakto, kay wala kalabot sa 7 ang mga mansanas. Good job mga bata.